Pagagaw nga Ginoo, nagpasalamat kami sa buong adlaw nga gihatag mo sa amon nga nagpa-renew sila ang ako nga parents nga si Mama Bibing kag si Papa Roy. Unta tagaan mo sila sang kusog kag kabaskog sa ilang nga relasyon nga maging kusog kag kabaskog ang ilang nga pag-upod sa ilang relasyon kag makahatag og harmony ang ilang ginapanghimo adlaw-adlaw kag Lord punta maging instrumento sila sa ibang nga tao, hindi lang sa amon kundi sa ibang pang nga tao hindi nila kilala. Kag Lord, bless mo ning pagkaon ini sa among atubangan na kining mga pagkaon magahatag sa amon sang kusog kag kabaskog kag magaubay sa amon sa kung ano ang amon nga desisyon sa kinabuhi kag i-bless mo man ang amon mga endeavors sa kinabuhi. Ang walang ina, ang amon nga pangamuyo through Christ our Lord. Amen. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen.